Sa number 10, utod nga kamot ginbilin sa higad sang karsada sa Barangay Bata sa Bacolod City kag may upod ini nga note nga may ngalan sang pulis. Hindi pa mapatod sang Police Station 3 kung sino ang tag-iya sang isa naman kautod nga kamot nga ginbilin sa kilid sang dalan sa ilang-ilang street sakop sang Purok Riverside sa Barangay Bata sa Bacolod kay Ines sang aga. Sa tupad sang utod nga natuo nga kamot ang note nga may ngalan sang pulis nga ginaalegar pusher, protector sang illegal nga droga kaga panahor. Suno kay Police Major Armelin Vargas, posible isa ka paandam ang luyag ipalapot sang wala makilalan nga responsable sa ginwigit nga utod nga kamot. Ginsiling naman ni Police Captain Francis De Pasukat nga ang ginatumod sa note nga si Police Staff Sergeant Anthony Vistar ang wala sang kangtanan sa illegal nga droga kag panahor. Sa baylo nangin mapisan nga katapos ang intelligence unit ang amo nga personnel nga nangin masupog sa kampanya sa police station kontra illegal nga droga kag panahor. Nagapati si De Pasukat nga ang ini nga kahimuan sa mga kriminal nga may kaakig sa police operative. Samtang tungod sa makaalarma na ang sunod-sunod nga kaso sa mga ginawigit nga utod nga kamot kag tiil, luyag naman ni Mayor Albi Benitez nga mapadasig ang pagbulos sang magatalos nga pamuno sa Bacolod City Police Office para matagaan ini sang atensyon kag masolbar ang mga kasubong nga insidente. Enero may ginbilin man nga utod nga kamot sa Barangay 2 sa Bacolod. Nagligad nga Marso 29, may mga utod man nga tiil nga ginwigit sa may CL Montelibano Drive sa Bacolod City. Hindi ta ka-conclude sa tag-iyasang kung sino ang tag-iyasang kamot no tungod kay nang wala gid siya sang identity mo daw ni tagit lama unless kung sa ulihi may ma-surface nga bangkay nga wala kamot or may tao mareklamo nga ginutan siya sang kamot but sa subong daw di naton kita ka certain kung sino ang kapanag-iyasa na posible ano siguro nin daw warning kasi may nakasulat dito nga ng note kag may ang atong note nagahatag warning sa katawo. Na may evidence of body parts is already alarming. Yes, sir. I think isa sa mga criteria which I already communicated man sa hierarchy sa PNP that the next city director would have to be at least as efficient and thorough nga may experience na yun on how to discipline ang ato nga police force and how to make sure nga we get results.